Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:37. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyon sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 16 na bulan sa Marso, tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo para sa pagkakas sa mga kagaw sa aton lawas. Kag naga-improve ini sang aton digestion. Tag 14 pesos lang. Oy, tambal pa ini sa ubos. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:39. Ginpasalig na ang mga abogado. Labi na gid ining mga abogado nga nagatindog depensa sa mga komunista. Suno sa gobyerno, wala sang dapat kabalakan. Pasalig ini. Alin sa gobyerno nasyonal, ginbuyan nga palayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque kahapon
Siling ni Roque, may ara na pagpasalig. Pagkatapos, nga daw tumuhaw ang gumuntang bangod ang PNP officer in charge, si Police Lieutenant General Guillermo Elizar, may ari ini lihok kinakas sa pwesto ang hepe sang Calbayog City Police Station Intelligence Unit. Bangod sa tublang pangabay, din kakita niya nga din kuha ya luyag ya kuhaon ang tanang listahan sa mga abogado nga nagapanabang sa mga ginaligar mga komunista. Ti ang hepe sang intelligence ginkakas sa pwesto si Police Lieutenant Fernando Calabria. Ti siling ni Roque nya sa pananaw ko wala na sang dapat pakahadlukan bangod kinakas na to siya. Kung ara pa sa pwesto posible, may delikado. Kinakas ato, amak mo din kakita niya nga pangayoon mo yung listahan sa mga abogado, nga kapanabang sa mga komunista, ti isuno sa gobyerno nasyonal, kung sa bagay ang presidente, ti abogado man, kagi man piskal, kay hindi na siya. Kung ano ang trabaho sang abogado. Kung nagapanabang ikaw sa drug lord, siling ko kahapon, wala nagakaulugan nga drug lord ka man. Kung kapanabang ka sa komunista, wala nagakaulugan nga komunista ka man. Kung kapanabang ka sa kriminal, wala nagakaulugan nga kriminal ka man. Propisyon iniya ang abogado, gintunan, pagkatapos gingastuhan dako para makagraduar, pagkatapos mangita sang kliyente. Tiko ng isa ka drug lord komunista kung sino ka man, nga luyag mag-hire sa ila serbisyo, abogado na siya. Bisan sino pwede ya panabangan na, kay iya na ya trabaho. Amo na siling kublat, ihingabuto mo kadamo sa nagkalamatay. Bangod sini, nang sala nga pagpati bala, kung kapanabang kay mo ya sa mga drug lord, ti drug lord ka man, hindi man amo. So, amo ini nagkakatabo, sumong nangayo na bulig. Ang aton mga abogado sa nagkalain-lain nga grupo bisan diri sa pungsod Pilipinas kag sagwa sa pungsod. Kadamo-damo na sobra 60 nang ginpamatay nga mga abogado. Amo ina karon ang problema halin sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte. Ako ya naintindihan ko ning abogado. Ila niya trabaho kung makabayad ka malang nga hindi. Wala man na nagkahulugan niya kung tindog siya sa korte to kay komunista ang ginatabangan niya, komunista man siya. Ginabayra na siya mo. So kung sinong makatukos bayad sa abogado, iya natabangan kay iya ina propisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 43. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
Ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48 na ikaduha nga hotong sang aton balita kag isyo idulong sa aton sang Federal Lending Corporation
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Isa ka espesyal nga grupo ang gintukod sa dalom sang Administrative Order number 35 Interagency Committee Task Force. Ano ini siya? Amo ini siya ang mag-imbestigar sining kontrobersyal nga pagpatay sang siyam nga ginaligar aktivista didto sa Southern Tagalog nga naglabot na nga balita sa bilog nga kalibutan. Bangod sini si Justice Secretary Minardo Guevara nga amo ang nagapanguna sining Administrative Order 35 nagpalayag nga ang grupo amo ini sila ang magatuon kon bala ang kapulisan kag ang militar nga mga opisyal nga nagaserbe sang search warrant kinahanglan gid nga may matabo nga linot hanganay. Kay man ti hindi man niya search warrant para magluthang ka, search warrant ini para dakpon ang kung sino man nga kriminal. O si saon kon bala atong subject sang mandamiento de aresto ang mga grupo sang New People's Army kon bala ini sila dapat gid nga pamatyon kun bala matuod nga nagbalato ini matuod nga may mga armas. Amo ini ang padalman sining gintukod na Administrative Order 35 Interagency Committee Task Force. Mayo ni kay ining task force suno kay Guevara pagaupdan ini sang Presidential Human Rights Committee, Department of Interior and Local Government, Department of National Defense, Presidential Advisor for Political Affairs, ang Armed Forces of the Philippines, PNP, kag National Bureau of Investigation. Tisuno kay Guevara, ginagdagid ang Commission on Human Rights sa pag-upod sa investigasyon. Bangod, ini siya isa sang ginpromisa sang pungsod Pilipinas sa United Nations na magatrabaho ang Commission on Human Rights upod sa gobyerno. Mayo man para may balanta kung ano gid ang matutuod nga score. Inablang dulong ka sang warrant of arrest ang report nagbato pinamatay. Tiyan mo ng padalman matuod nga nagbato, matuod nga may armas, aber hulaton ta ang investigasyon sa gintukod sining Administrative Order 35 Interagency Committee Task Force. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 masunod nga isyu kag balita nga aton pagadalon idulong Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 gabagang na gainit ng politika. Puwerte na, pili-pili na. Ang bulan sang Oktobre amo ang ginahulat. Filing sang Certificate of Candidacy. Dirita may balaan kung kaday sino ang mga kandidato. Labi kang labaw sa tanan magakandidato sa pagka-presidente. Kay kadamo sa mga ngalan nga nagatuluhaw-tuhaw subong do mga uhong nga naga-inulot-ulhot lang. Ara ang ngalan ni Manny Pacquiao, ara ang ngalan ni Vice President Leni Robredo, ara ang ngalan ni Bongbong Marcos, ara ang ngalan ni Sara Duterte, ara ang ngalan ni Ping Lacson, ara ang ngalan ni Bongo. So, kadamo sang mga ngalan. So muna, ang aton sini mga pumuluyo nagahulat. Kinanglan magfile sang Certificate of Candidacy agud may balan, agud makapili na sila pag-abot na sunod nga tuig 2022 kung sino ang ila ibulos kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang iban nga grupo yan nagtukod na sang grupo agud iinkwentro gid sa administrasyon kag kung sino man ang pilion sang administrasyon nga kandidato sa pagka-presidente. Sa lokal init naman diri sa Bacolod pinungkuanay na mga oposisyon iinkwentro sa administrasyon. Si Konsyal Wilson Gamboa, sila niya mapili kami sa grupo nga iinkwentro dire sa administrasyon sa grupo Progreso. Tiga pinungkuanay na sila, naga-meeting na sila, kanay Karapali, suno sa report si Kanutan Araman, kag makanay Vladimir, damo na. Naga-tipon-tipon, gatukod sila subong grupo
engkwentro sa administrasyon. So mabalaan ta lang ni kung kanday sino ini sila sa bulan sang Oktubre. Kinakabi gani amo ning pinakainit nga ining kwentuhan ay sa tuig 2022 halin sa nasyonal pakadto lokal. Bantayan ta ang mga ngalan sang mga politiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 4 ang mga balita ka mga isyo gindulong sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!